Isa ka tanod pilason matapos nga nabunan sa nagtambag sa away sang duwa ka upod sini nga tanod sa barangay Kaingin, La Paz. Si Kim Salinas nakatuto. Igo sa nawala nga paa ang naagom sang 52 anyos nga barangay tanod nga si Avelino Nepueto Jr. sang aksidente nga nabunan sang nagtambag sa away sang duwa sini ka mga upod sa tanod outpost sang barangay Kaingin, La Paz pasado alas 8 kagabi. Sa investigasyon sang La Paz Police, una nga nagluntad ang komosyon sa tunga sang duwa ka tanod nga ginkilala kanday Ricardo Lunas Jr., 56 anyos, Deputy Chief Tanod kag Gabi Gabayaron, 37 anyos. Ginpahayag nga ginakusaran ni Lunas si Gabayaron nga nagapirma lang ini sa logbook apang wala nagaduty. Pagkatapos magpirma sa logbook ni Gabayaron, ginlampos niya ini rason niya ginkaakig ni Lunas. Naggabot sang kutsilyo si Gabayaron kag ginpahog si Lunas. Nation nga araman si Nepueto sa likod sini kag nagtuyo magtambag. Apang aksidente nga nawaklihan kag nabunan sang sospek. Instant talingan na nawaklihan sa isang katanod kaya ara sa likod niya purso sa isa katanod. Gindala sa ospital ang biktima samtang nagsurrender naman sa ila Chief Tanod si Gabayaron kag gindala sa police station. Wala naging kusturya sa kapulisan si Gabayaron kag nagdesisyon nga sa barangay na lang isettle. Ginbayaran sa sospek ang pagpa-ospital sang biktima. Bangod sa insidente, pagkasapulon sang punong barangay ang mga involvado, agad mahibuluan ang nagkakaigong atikang kung dapat bala suspendihon o kung kakson sa trabaho ang duwa ka mga tanod nga nag-away. Ihambal isa-isa nila nga gutko sa isa katanod para wala dabo gamo. Kagwitingan namon sa mga opisyal namon kung paano himuon ang natabo kung anong desisyon nila. Upod Kerumel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.